pagtuon sang pulong sa Ginoo makita sa naunang Korinto kapitulo 7. Ang una dira sa bersikulo 2 nagasiling ang Balaan Kasulatan. Apang bangod sa mga pagpakighilawas ang tagsa kalalaki magupot sing iya kaugalingon nga asawa, kag ang tagsa kababaye magupot sing iya kaugalingon nga bana. Dito sa bersikulo 39, ang asawa, sunod rin, nahigtan samtang buhi ang iya bana. Kung ang bana mapatay, hilway siya sa pagpamana sang buot niya, lamang sa Ginoo. Apang magmalipayon pa siya kung magpadayon subong nga amo siya suno sa akon panghuna-una. Kag nagahuna-una ako nga yari sa akon ang Espiritu sang Dios. Sa sini nga bahin sa Balaan Kasulatan sa aton pagtuon sa 1 Corinthians chapter 7 aton hambalan ang laygay ni Apostol Pablo sa mga nabalo nga mga babae kag mga lalaki. Siguro abyan ikaw balo karon nga babae o kon nabalo ikaw nga lalaki. Ano ang laygay ni Apostol Pablo para sa inyo? Ang una nga bahin sa iya nga paglaygay, hindi ka magpamana, hindi ka magpangasawa. Magpabilin nga single o kon balo nga babae, balo nga lalaki. Agod may himpit ikaw nga devotion, kag pagsalig, pagtugyan sa imo kabuhi sa Ginoo. Sa imo nga pag-alagad dira sa Ginoo. Si Pablo naghatag sang iya personal judgment sa kapawa sa sinang ginatuwag nga present distress. Magpabilin subong nga ikaw. Sa bersikulo 25, nagasiling ang Balaan Kasulatan. Karo nahanungod sa mga di ninyo, wala ako sing sugo sang Ginoo. Apang naghatag ako sang akon panguna-una, subong sang isa nga nakabaton sing kaluoy sa Ginoo sa pagkamasaligan. Ginahuna-una ko bangod sang kasisitan o kon distress, mga problema nga ara subong kag palabuton. Nga yari sa aton nga maayo sa tao nga magpadayon subong nga amo siya, subong nga single siya o kung subong nga balo siya. Tungod kay madamo sang imo masugata nga mga problema, mga palaligman kung ikaw magpangasawa o kung magpamana tungod sa present distress. Of course, kung ikaw minyo o kung married, remain so. Magpabilin ikaw nga minyo. Hindi nimo pagbulagan ang imo asawa o kung ang imo bana. But those who are single would be spared much trouble in the flesh in the light of what is to come. Atong mga tagsaanon o kung single, malikawan nila ang mga problema nga ginasugata sang mga minyo o kung sa mga married. Remaining unmarried enables them to serve the Lord without distraction, without problems, without hardships. And they will be devoted to Him or to our God sa verse 32 up to verse 35. Buot ko nga kamo mahilway sa mga paghimudos, ang di binyo nag-imudos sa mga butang nga iya sang Ginoo, kung paano ang pagpahamuot sa Ginoo. Apang ang taong ninyo nagahimudos sa mga butang sang kalibutan, kung paano ang pagpahamuot sa iya asawa, kag ang iya mga handom na bahin-bahin. Kag ang babae nga di ninyo o kung ang dalaga nagahimudos sa mga butang sang Ginoo, kung paano ang pagpakabalaan sa lawas, kag sa espiritu. Apang ang may bana nagahimudos sa mga butang sang kalibutan, kung paano ang pagpahamuot niya sa iya nga bana. So, kung ginakinahanglan, siling ni Pablo sa versikulo 36, kung hindi ka gid man makagwanta,
nga magpabilin nga tagsaanon o kon single o kon balo, ang i-advise, dili na kita karon sa ikaduha nga advice, amo ini, magpamana, magpangasawa. Wala ko kabalo kung paano ikaw mag-catch. Kung ikaw babae sang bana, ikaduha nimo nga bana. Wala ko kay balo kung paano ikaw magpangaluyag, subo nga balo sa isa ka babae nga siguro single o kon balo man. No? So ang advice dire nga ikaduha, kung hindi ka gid man makaagwanta, magpamana o kung magpangasawa. If it is necessary, the single or the widow or widower, ang lalaki nga balo, ginatawag nga widower, magpamana o kung magpangasawa. The choice is not between good and bad, but rather between good and better. Ang mga widows, ang advice dere, they are free to marry. Sa versikulo 39, ang asawa nahigtan samtang buhi ang iyabana. Kung ang bana mapatay, hilway siya sa pagpamana sang buot niya. Turaring advice ni Pablo, only in the Lord. Diyos non Kristohanon tumulo ang imo pamanahon o kung sa mga widower ang imo pangasawa. Nga nag-advise man siya nga magminyo. Kay sa versikulo 2, nagasiling dire, apagbangod sa mga pagpakigilawas tungod sa fornication, ang tag sa kalalaki magupot sing iya kaugalingon nga asawa, kag ang tag sa kababae magupot sing iya kaugalingon nga bana. Kung sa aton pa, siling ni Pablo, tungod sa imo balatyagon, hindi ka makagwanta nga magkabuhi nga tagsaanon o kon isahanon. Hala, pagpamana, pagpangasawa. The advice is to get married. Number 1, to prevent fornication. Number 2, to have partnership with each other. Partnership, ginatawag nga companionship. In what? In, number 1, cherishing and enjoying each other. Kaya mo ginmana ang buluhaton sa mag-asawa, sila naga-enjoy sa isa kag isa. Number 2, in caring and expressing love for each other. Siguro, imo nga ginamanikyuran ng imo bana. Pidikyuran nimo siya. Siguro, subo nga mag-asawa, imo siya ginapaliguan, luguran nimo kay hindi na sa ka lugod siya nga likod. So, in caring and expressing love for each other. Amo ina, magpamana, magpangasawa. Number 3, in conducting and exercising the ministry for the Lord. Partners kamo sa isa kag isa. Sa pag-alagad sa Diyos, siguro nag-duet kamo sa simbahan. Nagaupod kamo sa inyo, pastor, sa conduct sang Bible study o kon cottage prayer meeting. Siguro, kamo nagabulig dira sa simbahan sa pagpanglimpyo o kon sa pagluto kay nag-host kamo sang isa ka fellowship day o kon rally. O you are partners together in conducting and exercising your gift or gifts in the ministry for the Lord. So, sa katapusan, ari diri ang advice ni Santiago para sa imo, para sa mga nagaproblema nga nagkabuhi sila nga balo nga asawa, balo nga bana. Sa Santiago 1:5. Sa English nagasiling, if any of you lacks wisdom, let him ask of God who giveth to all men liberally and upbraideth not. Kung mayara sa inyo nga nakulangan sing kaalam, papangayuas siya sa Dios nga naghatag sing maaluan sa tanan nga tao
kag wala nagabasol. Ukon nagapanumboy, kag hatagan siya sini. Apang papangayua siya nga may pagtuo, sa walay pagduwa-duwa, kay ang nagaduwa-duwa kaangay sang balod sang dagat, nga ginapalid, kag ginatumbo sang hangin. So amoy ni abyan ang ako nakita nga laygay ni Apostol Pablo para sa mga single, para sa mga balo nga babae o kon balo nga lalaki. Ang advice, una niyang advice, hindi na magpamana, hindi na magpangasawa. Pero tungod kay hindi na mag-agwanta, ala sige, pagpamana, pagpangasawa. Kay dira sa pagpamana o kung pagpangasawa, na-prevent nimo ang pagpakigilawas guwa sang kaminyoon. Ikadua, may partner ikaw sa pag-enjoy sang physical, sexual nga pagkabuhi, sa pag-atipan sa isa kag isa, sa inyo nga pag-alagad dira sa Ginoo. Kay gulang naman kamo, wala na kamo sa mga kabataan nga inyo ginatipan unless nga ginabinlan kamo sang inyo apo o mga apo. Pero kung kamo subong nga mga bag-o nga mga mag-asawa, kay ti nabalo siya o kung ikaw ang balo nga nag-asaway kamo, tayuyon ang inyo nga pag-alagad dira sa Ginoo. So, tanaw-tanaw dira sa inyong simbahan, o kung sa iban nga mga simbahan, kaya ang advice ni Apostol Pablo, only in the Lord. Diyos nga balaan, amay namon, salamat nga ikaw ang ginhalinan sang gugma. Kung mga Diyos nun, kung mga putli, matarong, kag balaan. Kabay ini nga minsay, makahatag sang prinsipyo o kung leksyon gabayan sa mga nagapamati karon labi na gid sa mga balo o kon sa mga single. Ini among ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan, salamat gid sa imong nga pagsunod sa sining aton programa karon. Ang Dios magapakamaayo dira sa inyo kag ang akon nga mga pagpangamusta sa sining aton current nga mga nagatanaw sa sining aton nga segment karon dira sa kay Lini Abingki. Good morning dira sa imo, kay Titong Akol, sa kay Abner Morino, Grace Martires Eleher. So, ang Ginoo magapakamayo sa inyo mga dalanon sa sini nga aga, sa inyo mga handom kag tinguha. Kita sa sunod nga segment naton. San Padre sa kay Jovi Razel. God bless you.